Ginakabig nga pinakamatahum nga pamaskwa sang pamilya ni Major Jerome Jacuba sang Buenavista, Guimaras ang pag-reinstate sa iya ni President Ferdinand Marcos Jr. aguni padayon ang iyang serbisyo para sa pungsod. Si Major Jacuba nga tumantok sa Gitolyo, Buenavista ang nabulag matapos naglupok ang isa ka explosive device sa ilang cleaning operation sa Maguindanao sang 2016. Kag bangod sa natabo sa iya, ginatagan siya sang AFP sang complete disability discharge apang ginbawi ni Presidente Marcos. Sa interview sang Bombo Radyo kay Annabel Jacuba, ang iloy sang soldado yagin pahay nga wala sang sudlan ang ilang kalipay nga bisan bulag nang iya anak. Ginakilala sa gihapon ni Presidente Marcos ang iyang kontribusyon kagang mahimo pagid sini nga mabulig para sa Armed Forces of the Philippines. Suno sa iya wala ini sang ginhinulsulan bilang iloy nga ginsuportahan niya ang iya anak sa handom nga mangin soldado bisan pa ini nga rason kun nga nadulaan ini sang panulukan. Ibalawaan nga ang duwa ka utod ni Jacuba ang parehuman nga soldado. Close gid bala ang iya, nag-close gid siya sa kay Lord. Pati ang mga utod niya bala, ma'am, nadala siya, ma'am. Noon, nakatubog mga utod niya, kasi puro lalaki, ma'am. Grabe na nga siya bala, ma'am. Ang faith kay Lord, ang gid na iyaya, ang number one niya din pasalamatan kung nga namulag. Sili nga na nagpasalamat niya na nga namulag ako. Kay kundi ito namulag ako na nakita ako, salamat man ako nga na kung okay, naging man kung final, naging man ang desisyon, ma'am, na ibalik na siya nga bilang mag-army. Biritan-folded ako kasi kung nalipay siya, sobra gid ang kalipay ko, ma'am.